Si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Ay, mga 23 minutos sa kaligad sa takna, alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo Negros Occidental. Sudad sa Bacolod, nagapalag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Disyembre 10, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown by the 15 dias na lang, Pasko na kagaron. Lito rin kita sa ato sa nga headlines. Presyo sang lechon nga baboy sa Bacolod nagsaka na sa 700 pesos antes sa adlaw sang Pasko. Magasaga pagid ko lapit ang Christmas tudtog sa New Year. Bacolod Firecracker Retailer Association naghahanda na sang ilang mga kiosko sa likod sa Pope John Paul II Tower sa reclamation area agud nga makasugod sa pagbaligya sa Disyembre 15. 25 ka mga barangay sa Bacolod
Bacolod kag Negros Occidental gindeklarar nga cleared na sa impluensya sa legal nga droga. Malapit sa 100,000 pesos nga walor sang suspected shabu na kumpeskar sa mga police stations sa probinsya sa sulod sa isa ka semana. Mga sospetsado nga nagpatay sa negosyante sa Barangay Singkang Airport hindi magdubo sa 4 suno sa kapulisan. Football coach kag referee sa Bacolod aminado nga hindi pa mapaktan kung sino ang mag-aatubangay sa finals sang 2022 FIFA World Cup. Kag makabombo, lito na kita sa detalye kami ang inyo mga balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Kadungan sa pagsaka sa presyo sang nagapanguna nga Balaklon, nagmahal naman ang presyo sa glitson sang nga baboy diri sa syudad sa Bacolod. Antes pa man ang adlaw sa Pasko kay nalauman nga makasaka pagid ini sa pila ka adlaw antes matapos ang tuig 2022. Sa interview sang Bombo Radio kay Lorito Toledo, nagabaliga sa glitson sa purok glitsonan sa Barangay 36, nagsaka sa 700 pesos ang kada kilo sang glitson. Nagikan sa 600 pesos nga presyo sa nakaligad nga tuig. Nagadangan naman sa 8,000 tubtob 9,000 ang presyo sa bilog lechon nagabugat sa 14 tubtob 16 kilos. Suno kay Toledo, marami ang lakat sa ilang negosyo ilabi ng gid nga ginalauman pagid ang pagdamo sa customer sa nagalapit nga selebrasyon sang Pasko. Sunod rin nagsaka man ang presyo sang buhi nga baboy nga ilang ginabakal sa Southern Negros kag Negros Oriental, gani nagsaka man ang presyo sang luto na. Bakal ka karne sa luto habla, bakal ka isa ka kon kay ka amo na ang presyo sa ngamon lechon mas taas kay luto ng samon mo. Bakal ka to kagang bakal ka mas damo pa ngamon. Eh luto na. Magaan nagtama. Mahal-mahal sa po mas damo. Ganon. Inao, kurigas na 8,000 kag 9,000. Pila na siya ka kilo tayo? Mga dagan na sa 16 kilos. 16 kilos. 14. Sa subong nagsaka gid na ng presyo. Si Lorito Toledo ang nagabaliga sang litson sa purok litsonan sa Barangay 36. Samtang suno naman kay Wilson Libera manugbantay sa litsonan na pisar nga mahalabak lanay sang baboy ila ginatungan nga makabaligya para makatag kon mahatag ang gusto sa customer. Sunod diri parayon lang sa gihapon ng ilang negosyo pisar nga gamay ang ginansya. Subong pa lang nag-abiso na si Libera nga magasaka pagid ang presyo sang litson kung malapit na ang Christmas Day tubtob sa pagdakop sang tuig kon sa diin. Lauman nga magadangat ini sa 800 pesos tubtob 900 pesos kada kilo. Pag-abot na di mo na size na tag na. Gamay na lang galit magkinalasa niya tayo. Gamay lang At least may sige-sige lang ang negosyo. May posibilidad na 900 o 800 ang kilo per kilo. May ara man kami nga, may mga order man kami, hindi mo man mapaktan ang lagan sang baklanan. Disimple, subong tiga, mahal ang babo. Ang kamay sa pahag ni Wilson Libera ang marugbantay sa litsunan sa Barangay 36. Samtang naghahanda na ang Bacolod Firecracker Retailers Association sa ilang mga kiosko sa likod sa Pope John Paul II Tower sa reclamation area agad nga makasugod sa pagbaligya sa Disyembre 15. Sa interview sa Bombo Radio kay Melchor Deriada, member sa Board of Directors ng Bacolod Firecracker Retailers Association, ginauna ang pagplastar sang kiosko kag ginakomply man ang nagkakaigo nga permits agad nga wala sang problema sa pagbaligya. Nagpaidalo man sila sang nagkakaigo nga seminar kag training antes na hatagan sang permit. Sa 64 tanan ng miyembro sa asosasyon kag kun wala man sang problema sa ilang nga pagproseso sang permit, makasugod na sila sa pagbaligya sa Disyembre 15. Tinaligdan nga tuig sa 62 lamang ka mga miyembro sa asosasyon ang nagbaligya bangod nagpahuway ang duha. Kalakip sa mga gidahanda sa mga ini ang tubig, balas, fire extinguisher, kag may gwardiya man nga nagalibot agad nga safe ang mga vendors. So nakadaryada, duha ka metros ang ng antad sang kada kiosko. 50,000 pesos ang arkila sang asosasyon sa lugar sa reclamation area kag tungaon nila nga sa 64 samtang wala pa diri nalakip ang gasto sa pagpatindog sang kiosko nga hindi magdubo sa 6,500 pesos. Ang mga retailers ang magabaligya sa reclamation area halin Disyembre 15 sang hapon tubtob Disyembre 31 sang gabi. Ang supply nga gidabaligya ng Daydaryada ang nagikan sa Banwa sa Hinigaran samtang mayara man nagikan sa Barangay Vista Alegre. Nagalaom naman ini nga maubos ang ilang nga baligya bangod ang iban diri ang ilang ginaalsada bangod hindi man tanan ang maiguan sang ilang kapital. Nagsaka naman ang presyo sa palupok bangod sa pagsaka sang raw materials kung sa diin nagdubo ang kadamuon sang gina-manufacture. Ginamon ang amon nga kwan. Kiosko.
nga maplastar maprepare insakto kag tapos maka-comply namon ang amon nga mga kinahanglanon nga permit nga wala kami diri problema sa designated area. Wala problema kanami subong sang aton kwan sa gobyerno kay ginaatipan gid kami. 64 kami di ka membro. Di ini basi kun kaluyan kami kag matapos ang amon nga pag-process ang amon nga permit sa 15 kami isang Disyembre makaplastar. Si Melchor Delyada o Conderyada ang members ng Board of Directors ng Bacolod Firecrackers Retailer Association. 24 kadugang nga babarangay sa probinsya sa Negros Occidental kay isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod ang gideklarar ka Regional Oversight Committee sa Region 6 nga cleared na nagikan sa influensya sa illegal nga droga. Sa deliberasyon nga gipregan sa committee sa cleared nga adlaw drug cleared na ang barangay 41 Bacolod City. Cleared naman ang barangay sa Bago, sa Talok, Clomangan, Jorge Araneta, kag subong man sa barangay Bagroy, San Pedro, Santol, Biao sa Binalbagan. Mga barangay sa bahin sa Minapasok, Hinubaan, Tigbon, Ripoyho, kag Cruz sa Calatrava, samtang barangay Tansa sa Ibi Magalona, barangay Cervantes sa Escalante City, barangay Can Roma sa Pontevedra, barangay Kamang-Kamang sa Isabela, barangay Libacaw kag Mahalang sa Mamalan City, barangay Santa Cruz sa Mors, barangay 6 sa Silay City, barangay Salamanca sa Toboso, barangay Tortosa sa Manaplak kag Poblacion East kag Poblacion West sa Banwa Sangkadria. Suno kay Jixiviksky Iskropulo, pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency, Negros Occidental, 14 pa lang nagikan sa 61 ka mga barangay ang nagdeklara na drug cleared samtang o koneklara diri sa syudad sa Bacolod samtang kabugusan naman nga 383 ka barangay sa probinsya ang drug free na. Suno kay Iskropulo, ginkalipay sang PDEA nga may dugang barangay sa Bacolod nga nadeklara nga drug cleared samtang maramo naman nga barangay ang nakigbahin sa deliberasyon. Amirano ini nga medyo natrasar ang pagsugod sa drug rehabilitation program sa bunga tuig gani nangin dako ini nga pagpanghangkat para sa syudad. Meron tayong 24 barangays from the province and 1 from Bacolod City. Yes po. Yes po. Ma-add po sila. So we are happy, no, kay at least si Bacolod na may na-move, may na-declare. And of course, medyo marami po ang participant barangays, applicant barangays natin for deliberation. Well, ma'am, admittedly, for this year kasi medyo late po na nag-start ulit ang ating community-based rehabilitation programs. Ang kabahin sa pagpaig ni Jixiviksky Iskropulo, pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Negros Occidental. Malapit sa 600,000 pesos ang balor sa suspected shabu nga nakompeskar sa mga police station sa idalon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sunod sa isa ka semana halin Nobyembre 27 tubtub Disyembre 3. Sa interview sa Momo Radio kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judesas Catalogo, 594,312 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakompeskar sa 19 ka bypass operation kung sa diin nadakop ang 29 ka mga drug suspects kag 87.22 grams ang droga ang narecover. Sa campaign against illegal firearms, mayara sa 5 ka operation nga ginpatigayon ang NOCPO kung sa diin 4 ka persona ang nadakpan. Sa Armas Baylo Bugas nga programa naman sa mga kapulisan sa probinsya, 6 ang nagpalapit kag nag-surrender. 4 ka operasyon ang ginpatigayon para sa illegal gambling kung sa diin nadakop ang 17 ka suspetsado. Kag sa illegal fishing naman, ang 6 ang arestado sa 6 man ka operasyon. Samtang naaresto naman ang 6 ka most wanted individuals kag 57 naman sa other wanted personalities. November 27 to December 3. In campaign of illegal drugs, NOCPO conducted 19 operations resulting in the apprehension of 23 suspects and recovery of 87.22 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 594,312 pesos. Also, for the result of extensive information to Armas Baylo-Bugas, an initiative to reduce preparation of those firearms, 6 firearms surrendered on deposit. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judesas Catalogo. Samtang ginahulat na sa karon ang standard price sa illegal nga droga nga igatalana para sa mga nakonpiskar sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Momo Radio kay Attorney Bonrad Abonado, acting spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, wala pa sila sa minabaton nga impormasyon nga kumpirmado na ang saka sa presyo sa illegal nga droga nga maging 8,000 tubtub 10,000 lagikan sa 6,800 pesos. Sunod diri isa sa rason sa pagmahal sa ni amo ang mabudlay nga pagsulod o kon pagpasulod o kon transaksyon
sa illegal nga droga bagod sa hugot nga pagbantay sa mga kapulisan. Suno kay abonado bagod nga mataas sa presyo sa illegal nga droga may posibilidad nga mas madamo na gid ang magabaligya sa niya. Dugang pa niya mayra sa mga programa ang gobyerno lakip na diri ang Technical Education and Skills Development Authority o TASDA kag rehabilitation program sa Department of Social Welfare and Development para sa drug users kag madamo pa sang pamaagi para makakita sang kwarta. Bali, based mo sa ginigilay mo, small data dito sa office payment. Wala pa man kami kabati sa sang nalita. So pila na kuno bati-bati ni mama, pwede pagabalo na mo 8 to 10,000. Pero of course, isa sa mga rason na sa plus one, is because kabudlay na pasulod sa illegal na droga. Kahit paano, no? Kung ganta ang pagsulod sa illegal na droga. Si PDEA Region 6 spokesperson Attorney Bonrad Abonado samtang gipag naman sini nga may yara sang gin-turn over ang mga illegal nga droga sa PDEA gikan sa parcel nga gin-order online. Suno kay Abonado may mga parcel nga wala sa ngalan ang nagaabot sa mga delivery agencies gani gilayon man nga ginadiretso sa PDEA. Sa ila pagcheckar, meron sa magagbay nga masasay sa illegal nga droga nga yara sa sulod sang parcel kung sa diin masami nga nagakuha diri amo ang o kung nagakakuha diri amo ang marijuana. Ginang-forward na sa amon yung information ang other mga courier services na pala. May mga amo na siyang parcel na wala mga claim. So pag okay na naman, may hara kami kita sa may gamay. Usually marijuana. Si PDEA Region 6 spokesperson Attorney Bonrad Abonado. Samtang ginalantaw nga angot sa negosyo ang motibo sa pagpatay sa negosyante nga si Ivan Magbanoa sang Desyembre 8 sa Magsaysay Street, Barangay Singkang, Syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, sa kuha sang CCTV camera, hindi lamang isa ka motorsiklo ang nagbantay nga magtiro sa biktima, kundi mayara pag isang salakyan nga nagasunod. Nagikan sa salakyan sa mga suspetsado ang gunman nga nagtiro mismo sa negosyante. Nanaog ini sa salakyan sang naglabay ang Mitsubishi Mirage nga ginamaneho ni Magbanoa kag nagsaylo sa motorsiklo nga ginamaneho sa isa ka suspetsado. Wala sang suksok nga bonnet o kon face mask ang gunman apang nagasuksok ini sang kalo. So kay Puerto kapin isa ka oras nga nagalabay-labay ang mga suspetsado sa pagbantay sa biktima. Sa karon nga trabaho pa nga mapa-enhance ang kalidad sang CCTV footage para makakuha sang klaro nga itsura sa mga suspetsado. May mga CCTV ito na kuha. So, nakita namon nga hindi lang sa motor nagabantay kasi so ni si Ivan may isa pa kasalakyan nga baka palulungid kaya rin sa front seat sa salakyan kung sakay mag-angkas paglabay sa victim front seat sa salakyan ka mag-angkas kag sunod wala pa naman ginakuha ng droga na kay sa negosyo siya ang nagsugod ang threat niya. Si Police Major Jory Puerto ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Sa iba pa nga babalita liton kita sa Espanya, mabatyagan nga daw kaangay sa Pilipinas ang Pasko sa Spain, labi na nga mahera sang nagapareho nga matradisyon ang duha ka pungsod. Sa tapos ang Bombo Radio kay Ana Meya Napalinga Balyador, Bombo International Correspondent sa Spain, masobra na sa isa ka semanang ulan, labi na kung gabi ko sa di mabasko nga pagbubo sa ni kag sunod diri nagakabatyagan niya ang Spirit of Christmas. Sunod diri madamo ang mga Pilipino sa Spain nga nagapadulong sa the Netherlands kag sa the Sweden para maka-experience sa ginatawag nga White Christmas. Labi na nga gusto sang mga ini nga makakita sang snow. Suno kay Balyador, apisar nga ini makabalik sa Pilipinas sa pagselebra sa Pasko, nagakabatsagan sini sa gihapon ng Pilipinas bagod sa tradisyon nga meron ang mga Espanyol. Ang simbang gabi sa Spain ang kaangay man sa Pilipinas. Kag apisar nga balaw ini sa pungsod Pilipinas, ang mga Pilipino dito ang makabig nga isa kag isa nga daw pamilya. Pero wag kang magyapon ang Christmas na maramdaman magyapon nga though may spirit of Christmas sige siya pala. Pero hindi mo siya mapatyagan, hindi na siya nakadamo sa ibang nga lugar. Kaya ang tradisyon ng mga Spanish, sabi doon pa daw mga Pilipino man. Mostly kami mga Pilipino, magkakadto kami sa Netherlands. Galago kami sa Sweden, mga amo sinabala para ma-experience man namon ang mga White Christmas kung tawagon. Wala mga snow nga tagang gadadamol nga mga snow. Mga Pilipino diri abi, parang kaabi mo mga pamilya ba. Si Ana May Napalinga Balyador ang Validor, Bombo Correspondent sa Spain.
Kag lito naman kita sa Canada, tuman ng katugnaw nga mabatsyagan sa pungsod Canada nga sa karon yara sa negative 4 degrees Celsius ang temperatura. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, tuman ng katugnaw nga mabatsyagan sa Canada nga hindi sini masarangan magtinera sa gwa sang balay. Aminado man ini nga kung matapos ang holidays, dako ang ilang ginabayad sa kuryente, mangod kinahanglan nila asang init gikan sa heater kag fireplace kontra sa katugnaw sang tiyempo. Masami man nga apektado ang plumbing system dito kung sa diin nagkakaguba o kung nagka-crack ang mga tubo bangod sa manubo nga temperatura gani kinahanglan gid nga gamiton ang heating system sang balay. Sa adlaw naman sang Christmas, hindi madula sa handaan nila ang lechon, turkey, bihon, spaghetti, barbecue kag mga prutas ilabi na sa mga Pinoy bangod sa ginasa sa mga ini ang Canadian kag Filipino culture. So diri kung masami nga makitaan ang turkey sa lamesa dito sa Canada, lechon naman ang sa Pilipinas. Ang lechon sa Canada ang may gamay nga kinalain kung ikumpara sa Pilipinas, apang kun ang Pilipino ang naghahanda kag nagaluto, Filipino style gid ang lechon. Isa pa sa ginahulat sa kadamaan dito amo ang katapusan sang holidays nga madamo sa mga stores nga nagahatag sa dalagko nga discount. Filipino community, nag-invite kami kagadating sa isa ka lugar para sa isa ka Christmas party. Kag usually Bombo Orleans sa aton sa Pilipinas, ang practice naton once there is a celebration, lechon gitaya. So diri sa Canada, in Canadian way naman of celebration, turkey naman ang ila ara sa lamisa. -4 subong so sagwa. Nagwagina, way ko nagdugay siguro mga 2 to 5 minutes lang ko kay daw puwerte gid katugnaw. Si Ferdinand Galila ang Bombo International Correspondent sa Canada. Sa patag sang hinapang sa FIFA Update 2022, gimpahayag sa isa ka football coach nga maramo sa wala ginalauman nga resulta sang FIFA World Cup 2022 nga nagpakibot sa katawhan. Sa ito sa Bombo Radio, kay Coach Dennis Estaniel, very unpredictable ang lakat sa hampang sa World Cup. Lakip na ang pagkapierde sa pungsod Brazil. Kung sa dinakitaan nga apektado ang hampang sa kilala nga Brazilian professional football player nga si Neymar Jr. sa naagom sa ring injury sa nakaligad nga hampang batok sa Serbia. So kay Estaniel, ang Brazil amo isa ka pungsod kung sa diin ang football ang kaangay sa isa ka rehiyon. Apang sa Croatia naman, ang isa ka babaskog nga team nga nagdangat sa finals batok sa France sa World Cup 2018. Dugang paniya nga balantay man ang mga mahipos nga team kaangay sa England, Croatia, Netherlands kag Morocco nga nagpakibot sa football fans sa ilang hampang. Apang isa naman ka wake up call para sa Argentina ang pagkapierde sa batok sa Saudi Arabia kag sa ilang first match kag sa sining last World Cup sang Argentinian football player nga si Lionel Messi. Yara na ang ekspektasyon nga ginalukdo sini ang pride sang Argentina. Sa karon wala pa mibulaan ang lakat sa hampang ilabi na sa mga injuries nga naagom sang mga players nga makaapekto sa hampang. Sunok Estaniel, kinahanglan nga mayara sang mental discipline ang mga players ilabi na sa pagdumdum sa instructor o kung sang instructions kay strategies. Para sa iya mayara sang chance ang tanan nga team sa pagdaog sa World Cup kag sa mga teams nga ira sa quarterfinals husto gid nga makakuha o kung makuha nila ang pwesto. Yung World Cup ngayon is very unpredictable. Mental discipline is very important because it's one way of remembering or recalling the instruction of the coach and continuing to do what is that strategy in order to achieve the purpose of the game. But for me, the current cast of semi-finalists and soon to be semi-finalists, all the teams have the chance to win the world. The 4 or the 8 teams that qualify to the quarterfinal deserves to be there, and they have proved it. No? The first 2 games is a very good game. Si Dennis Estaniel ang football coach kag referee. Kag sa katapusan nga balita, mayara na sa inyong handa para sa naghilakpit nga birthday sang bana sini ang last winner kahapon sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo nga si Gloria Casipe kadungan sang pag-claim sang iya nga premyo. Maswerte nga nagdaog si Casipe kung sa diin nagpauli ini sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth of gift pack. Sunod diri may inughanda na ini para sa birthday sang iya nga bana kag pagagamiton sini ang nadag-an bilang dugang nga inugbakal sa mga proof of purchase agud nga magdaog liwat. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radio, Star FM kag mga sponsors sa iya pagdaog. Iya man giningganyo ang mga tagsa ka naga-intra para sa magdaog kaangay niya.
17. 17 niya, manong birthday siya. At may kuha no sus may luto na sa bar ng lulutoon sa birthday ni Mister. Ay, bakal ko ni uli purchase para makahulog ko sa dasol. Kung may gana man kamo da pag-intra sa 1 to panalo, intra man kamo para makadaog man kamo pareho sa akon. Si Gloria Casipe ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa nga Christmas countdown, 15 dias na lang, Pasko na. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis, nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, by Tigro, presyo kontani ang ginuna. Ayon na lang kay nagtahaw na ang aton mga kongresman. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of